Alan sang Amay, kagsang Anak, kagsang Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang hugma sang Dios nga Amay, kag ang pag-iupod sang Espiritu Santo yara sa inyo tanan. Salamat sa inyo. Inigugma nga mga utod sa sini nga balaan nga gabi. Hukma nga mga utod Hinighukma nga mga utod sa sining balaan nga gabi ang aton Ginoong Hesukristo nagsaylo halin sa kamatayon pakadto sa isa ka bag-o nga kabuhi gani ang simbahan nagaagda sa iya anak Di ba cerita Father no? Backup no? Di ba cerita? Takut ini? Istimewa banget kita tahu. Kena
Kaya kung wala ko na ganyan kustigan, wala ko na wala ko na ganyan kita. Para sa Louis. Dali mas kita, hindi mas kita. Hindi mo tama dula yung nakuha, nagdala lang yung nakuha kung damo tama. Kaso ay dito dula yung normal na. Thank you.
Ginikugma nga mga utod sa sining balaan nga gabi ang atong Ginoong Hesukristo nagsaylo alin sa kamatayon pagkadto sa isa ka bag-o nga kabuhi. Gani ang simbahan nagaagda sa iya mga anak nga nalapdag sa bugos nga kalibutan sa pagtambong singtingod, sa pagkulaw kag sa pagpangamuyo. Kung atong ginasaulog ang Pasko sa Ginoo sa pagpamati sa iyang mga pulong kag paagi sa pagselebrar sa iyang mga misteryo, makasalig man kita sa pagambit sa iya pagdaog batok sa kamatayon. Kag magakabuhi kita upod sa iya sa Diyos. Mga muyo kita. O Diyos nga mo namay, imo ginpaambit ang imo mga tumuluo sang kasanag sang imo himaya pagi sa imo buntong anak. Karon pasanto sa ining bag-o nga kalayo kag padapdaba sa amon mga tagipusoon ang paghandom sa mabutang langit nun. Tinloy ang amon mga kalag agod mangintakus kami sa pagdangat sa piyesta sa kapawa nga dayon. Ginapangayon naman ini sa imo pagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Si Kristo kahapon kag karon. Ang pamuno kag ang katapusan. Ang Alpha kag ang Omega. Iya ang panahon kag ang mga katuigan sa iya ang himaya kag ang kagamhanan sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Tungod sang iya sagrado kag mahimayaon nga mga pilas. Kabay nga bantayan. Kagdampigan kita. Ni Kristo nga Ginoo. Amen. Ang
ang kapawan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang kapawa ni Kristo. Bago nila ah. Parang lang ah. Ito sigat mo. Dikta. Maghinugyaw niyan ang angilanon nga puro sa kalangitan. Ang mga ministro sang Diyos, maghinugyaw man kagsang dako nga hari, ang pagdaog, ang trompeta sang kaluwasan magtunog. Maghinugyaw man ang duta nga nasanagan sing dakong banaag, kayang hari nga walay katapusan na sukluban sang kasanag. Iya na ibaluan nga nalaglag ang kadudulman nga nagatabon sang bugos nga kalibutan. Ang ato niloy nga iglesia man magkasadya nga napunihan sang mga kasanag sa labing dako nga iwag, kag magtunog ining simbahan sang mabaskog nga tingog sang mga katawan. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Diyos. Takus kag ang higit
ang pagdayaw sa bugos nga balatyagon sang tagipuso. Kagsang kalagpagi sa aton mga tingog sa hindi makita nga Dios, amay nga makagagahom. Kagsaya bugtong nga anak nga si Hesus Kristo nga aton Ginoo, siya ang nagbayad sa walay katapusan nga amay sang utang ni Adan, kag nagpanas pagi sa iya malalon nga dugo sang silot sang sala nga pala nublion. Kaya muna ini ang piyesta sang Paskwa nga sa iya ang matud nga kordero ginihaw, kagpagi sa iya dugo ang mga ganhaan sa mga tumuluo na konsagrahan. Amo ini ang gabi nga satuanay ang amon mga katigulangan, ang mga anak sang Israel, sang nakuha sila sa Ehipto, ginpatabok mo sila sa mapula nga dagat, nga wala mabasa ang ilang mga tiil. Amo ini ang gabi nga nagpuas sang kadulom sa mga sala, pagis sa kapawa nga nagikan sa liging nga kalayo. Amo ini ang gabi nga karon nagapabalik sa grasya, kag nagahipahiupod sa mga santos sang tanan nga mga Kristiyano sa bugos nga kalibutan nga naluwas na sa mga bisyo nga dutanon kag kadudulman sang sala. Amo ini ang gabi nga sa ubos na mabugto ang mga talikalasang kamatayon, si Kristo na banhaw nga madinalagon alin sa mga minatay, umakatilingala nga kaluoy sa pagigugma sa aton o di mahangpan nga pagkahimahigugmaon sang kaluoy nga sa pagluwas sang ulipon, imo gintugyan sa kamatayon ang imo anak. O kinahanglan gid nga sala ni Adan nga napanas tungod sang pagkamatay ni Kristo, ubulahan nga sala nga nangintakus sang subong kagtuman kadako nga manunubos. Ining balaan nga gabi nagatabog sang malaot nga mga buhat, nagatinlo sa mga sala, nagauli sang grasya sa mga nahulog sa sala, kag sa kalipay sa mga nagakasakit. Ubulahan nga gabi nga ang mga butang nga langit noon naghiupod sa mga butang nga dutanon, kaga mga butang nga Diyos nun sa mga butang nga tawhanon. Tungod sining kagabihon batunaw santos nga may ang halad sining kandila nga ginadulot sa imo sang Santa Iglesia, subong sang halad sang kagabihon paagi sa iya mga ministro. Gani nagapangamuyo kami sa imo o Ginoo, kabay pangayning kandila nga nakonsagrahan sa imo ngalan, magpadayon sing walay untat sa pagtabog sang kadulom sining kagabion. Patuna ini subong matamis kag nahamutan nga halad, kag kabay nga maghiupo dini sa mga kabituunan sa langit, kabay nga ang bituon sa kabugwason makakita sang iya sining nga mga dabdab nga nagasiga pa. Kun sayuron yan ang bituon sa kabugwason nga wala nagat katunod si Hesus Kristo nga sang iya pagbalik alin sa mga minatay
nagsanag sing maathag, nga nagakabuhi ka nagari sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Palihog maglingkod. Makatok kita sa ikaduha nga bahin. Pagasuguran karon ang liturhiya sang pulong. Palihog patay sang inyong mga kandila. Hinigugma nga mga utod, ato na ginasuguran ining bihilya Paskwal. Karon magpamati kita sing maayo sa pulong sang Dios. Ini nga pulong nagasugid sa aton kun paano sadto ginluwas ang Dios ang yaka ugalingon nga banwa. Kagsa sining ulihi nga mga inadlaw, ginpadala niya ang yaka ugalingon nga anak sa pagtubos sa aton. Gani mga muyo kita, agud nga ang aton Dios maghimpit sang obra sang aton kaluwasan nga yagintukod sa Paskwa sang Ginoo. Ang nahauna nga balasahon. Sa ginsuguran, gintuga sang Dios nga maayo ang tanan. Gintuga man niya ang tao nga iya kasubong kagkaangay. Ini ang ginsuguran sang kasaysayan nga magapadulong sa kaluwasan dira kay Kristo Jesus. Pagbasa gikan sa libro sang Genesis. Sang magsugod ang Dios sa pagtugas sang kalibutan, kag sang tanan nga yara sa kahawaan. Ang duta wala pasing kahusayan. Dayon ang Dios nagsilim. Kag karon himoon ta ang tawo. Mangin kaangay, mangin kasubong sila sa aton, kag mangin kaangay naton. Magagahom sila sa mga isda, mga kapispisan, mga anta nga mga sapat, kag sala, sa tanan nga dalago, kag magamay nga talunon nga mga sapat. Gani, gintugas ang Dios ang tao nga kaangay sa iya. Gintugan niya sila nga lalaki kag babae. Kag imbitasyon niya sila nga nagasilim. Magpamata kamo sang madam. Agud ang inyo mga kaliwat. Magalapta ka magagahom sa bugos nga duta. Ginatugyan ko sa inyo ang mga kaisdaan, mga kapispisan, kag ang tanan nga mga kasapatan nga talunon. Ginahata ko sa inyo ang tanan nga sahi sang inyo usang uyas, kag sang tanan nga sahi sang bunga sang kahoy nga inyo pagakaunon. Pero sa tanan nga mga sapat nga talunon kag sa tanan nga mga kapispisan, ginahatag ko ang malagtom nga mga hilamon nga ila pagakaunon. Kag nahimo ini, gintanaw sang Dios sang tanan nga iya ginhimo, kag nanamay-an gud siya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Kalintaon sa pagsaba.
Padala ang imong Espiritu, O Ginoo, kagbag-uha ang nagway sang kalibutan. Kinabayuan mo ang imo kaugalingon sa ang tubig na tamo sa mga pispis nagapuga kag naga Tuhan, kau kuai sangka
lakasing ulan sa mga kabukiran. Kagang tutan na puno sang imo mga kaayuhan. Pinapatubo mo ang mga hinamon para sa mga kahayuman. Kagang tanyo para sa tao, agud makapatubas siya sang iya mga kaanglan. Palihog magtindog. Mga muyo kita, o gamhanan kagulay kadapusan nga Diyos, imugin tugang tanan nga mabutang sa isa ka makatilingala nga paagi. Itugot nga ang mga tawo, makahangop nga ang pagkamatay ni Kristo, nga amon Kordero Pascual, sa iya pagtubos sa amo, labi pa sa kadalayawon sa mga sa pagtugas sang kalibutan, siya nga nagakabuy kinagari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Palihog maglingkod. Ikaduha nga balasahon. Gintilawan sang Dios si Abraham sa pagpangayo sang iya anak nga si Isaac. Tungod sang iya katutom, handa si Abraham sa pagsakripisyo sa iya bugtong nga anak. Pagbasa gikan sa libro sang Genesis. Ang Dios nagtilaw kay Abraham. Gintawag niya siya. Abraham. Si Abraham nagsaba. Yari ako, nagapamati ako sa imo. Ang Dios nagsili. Dalhang imo anak. Ang imo bugtong anak.
nga si Isaak nga imugid ginapalangga kag magkadto ka sa duta sang Moria. Dito'y halad mo siya subong halad nga sinunog sa bukid nga akon itudlo sa imo. Sa makaabot sila sa duog nga ginsiling sang Dios, si Abraham naghimo sing altar kagin bangday-bangday niya amagatong sa ibabaw sini. Dayon ginkuha niya ang sundang sa pagpatay sa yana. Pero anghel sang Ginoo nagpanawag sa iya gikan sa langit. Abraham, Abraham. Nagsabat siya. Yari ako. Nagsiling siya. Hindi pagpatupi o kung pag-anha ang bata. Karoon na hibaluan ko na na nagatuman ka sa Dios kaya wala mo pag idumili sa akon ang imubugtong nga anak. Si Abraham nagpanghulong-hulong kag nakita niya ang isa kalalaki nga karnero nga ang iya sungay nagsangit sa makasiutan kag hindi na makahalin. Kinkuha niya ni kaginhalad subong halad nga sinunod sa baylo sang yana. Anghel sang Ginoo nagtawag liwat kay Abraham gikan sa langit. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo. Nagasumpa ako sa akon ngalan nga hatagan ko ikaw sing madamo nga mga kaayuhan. Kay ginhimo mo ini kag wala mo gindumili ang imo anak sa akon. Nagasaad ako nga hatagan ko ikaw sing madamo nga mga kaliwat. Subong kadamo sa mga balas o mga bituon sa langit kag mga balas sa baybay. Ang imo mga kaliwat mga daog sang ilang mga kaaway ag ang tanan nga mga pungsod sa kalibutan mga pangayo nga bendisyonan ko sila subong sa pagbendisyon ko sa imo mga kaliwat tungod kay nagtuman ka sang akon subo. Ang pulong sa Dios. Salamat sa Dios. Kalintaon sa pagsabaw. Oh,
Palihog magtindog ang tanan.
Mangamuyo kita, O Diyos nga may sang mga tumuluo, pagisimo grasya ginapadamo ang imo kaanakan sa bugos nga kalibutan, kagbagi sa pagkamatay kag pagabanaw ni Kristo, imo ginahimo ang tanan nga mga tawo nga mga anak ni Abraham. Itugot nga ining imo nga ginpili magsabat sing nagakaigo sa imo amay nun nga pagpanawag. Ginapangayo namo nini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod. Ikatatlo nga balasahon. Ginluwas ang Dios ang katauhan sang Israel paagi sa pagpahawa sang tubig nga pag-aagya nila kag sa paglumos sa mga Ehiptohanon sa dagat. Pagbasa gikan sa libro sang Exodo. Nagsiling ang Ginoo kay Moises. Nga abala, nagapanawag ka sa akon. Singgana ang mga Israelenhon nga magpadayon sila sa paglakaw. Ibayaw ang imo sungkod kag untaya ang imo kamot sa ibabaw sang daga sa pagpihak sinin. Agod nga ang mga Israelenhon makatabok sa dagat nga nagaagi sa mamala nga duta. Patigahon ko ang mga tagipusoon sa mga Ehiptohanon. Agod lagso nila ang mga Israelenhon. Kag ang akon pagdaog kay Paraon sa tanan niya nga mga hangawan, sa iya mga karwahe, kag sa iya mga soldado na nagasakay sa kabayo, magapadungog sa akon. Ang mga Ehiptohanon magakilala nga ako amo ang Ginoo kung magdaog ako sa ila. Ang anghel sang Diyos na naguna sa mga hangaway sang Israel nagsaylo sa ulihi nila. Ang haligi nga panganod nga nagauna sa ila nagsaylo man pag nagpabilin sa ulihi nila. Nagulot ini sa mga hangaway sa mga Ehiptohanon kag sa mga hangaway sa mga Israelenhon. May panganod kag kadudulman. Nagligad ang gabi kag ang mga hangaway sa mga Israelenhon kag sa mga Ehiptohanon hindi makapalapit sa isa kag isa sa bugos nga gabi. Ginuntay ni Moises ang iya kamot sa ibabaw sang dagat kag ang Ginoo nagpahawa sang tubig paagi sa mabastog nga paghuyop sang salatan sa bugos nga gabi. Kag ang dagat nangin mamala nga duta. Ang dagat napihak kag mga ang mga Israelenhon nagagi sa mamala nga duta nga ang tubig nahimo nga daw pader sa ila wala kag sa ila tuong. Ang mga Ehiptohanon upod ang tanan nga mga kabayo ni Paraon, ang iya mga karwahi kag ang iya mga soldado nga nagasakay sa kabayo nagagi sa tunga sang dagat nga napihak. Sang kaagahon ang Ginoo nagtulok gikan sa haligi nga kalayo kag panganod sa mga hangaway sa mga Ehiptohanon kag nagpasalangisag sa ila. Ginpauntat niya ang pagtiyog sa mga kariton sang ila mga karwahi. Sa bagay nga ginbudlayan gid sila sa paglakat kag ang mga Ehiptohanon nagsiling. Malagyo kita sa mga Israelenhon kayang Ginoo nagapakig-away para sa ila batok sa aton. Ang Ginoo nagsiling kay Moises. Untaya ang imo kamo sa ibabaw sang dagat kag ang tubig magauli sa mga Ehiptohanon kag sa ila mga karwahe kag sa ila mga soldado na nagasakay sa kabayo. Gani
ginuntay ni Moises ang iya kamot sa ibabaw sang dagat. Pagsangtog kaaga, ang tubig nagbalik sa iya kinaandan nga lugar. Ang mga Ehiptohanon sa ila pagtinguha sa pagpalagyo, nakasugata sang tubig. Pag ang Ginoo, nagtagbong sa ila sa tunga sang dagat. Naguli ang tubig, pag nagtagon sa mga karwahi, sa mga soldado, nga nagasakay sa kabayo. Pag sa tanan ng mga hangaway ni Paraon, nga naglagas sa ila. Pero ang mga Israelenhon, naglakat sa mamalanga duta sa tunga sang dagat, nga ang tubig nahimo nga daw mga pader sa tuo pagsawalan nila. Sa sadtong adlaw, ang Ginoo nagluwas sa mga Israelenhon sa mga Ehiptohanon. Pag nakita sa mga Israelenhon ang mga bangkay sa mga Ehiptohanon nga nagahalalid sa baybayon. Nakita nila ang dakpo nga gahom sang Ginoo nga iya ginhimo batok sa mga Ehiptohanon. Kag ang mga tawo nagkahaladlok sa Ginoo. Nagtuo sila sa Ginoo kag sa iya alagad nga si Moises. Dayon si Moises kag ang mga Israelenhon nagkanta sini nga ambahanon sa Ginoo. Magaamba ako sa Ginoo kay mahimayaon ang iya pagdaog. Gintagbong niya sa dagat ang kabayo kag ang iya manugsakay. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Salmo sa pagsaba. Thank you.
Palihog magtindo. Mangamuyo kita, ugamhanan kag walay kadapusan nga Dios, sa bag-o nga kasugtanan, imo gintudlo sa amon ang kahulugan sa mga milagro nga imo ginhimo. Sa duwan ay sa panahon sang duwan daan nga kasugtanan, ang mapulangad dagat amo ang larawan sa amon pagbunyag, kagang banwa sang Israel amo ang alimbawa sang banwa nga Kristiyano. Itugot nga ang tanan nga mga tao sa duta, mataw liwat pagi sa tubig kag sa Espiritu Santo, kag gani makadangat man sila sa pagpakigambit sa mga pribilehiyo sang banwang nga Israel. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod para sa ikapat nga balasahon. Ginapakilala sang Dios ang iya kaugalingon bilang bana kag manluluwas. Tungod sang ilang mga sala, ginbayaan sang Dios ang iya katawhan nga Israel, apang sa dili madugay, kuhaon niya sila liwat. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang imo manunuga mangin kaangay sang isa ka bana sa imo. Ang Ginoo nga makagagahom, amo ang iyang ngalan. Ang balaan nga Dios ang Israel, magaluwas sa imo. Siya ang magagahom sa bugos nga kalibutan. O Israel, kaangay ikaw sang isa kabataon nga asawa. Ginbayaan sang iyabana, kag nagaanto sang kasakit. Pero ang Ginoo nagatawag sa imo, nga magbalik sa iya kag nagasiling. Sa isa ka malipot nga tion, ginbayaan ko ikaw. Sa dako ko nga paghigugma, kuhaon ko ikaw liwat. Sa malipot nga tion, nagpalagyo ako nga may kaakig. Pero karon, paghigugmaon ko ikaw sa wala sing katapusan. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo nga nagaluwas sa imo. Nagsaad ako sang tion ni Noe, nga hindi na ako magpadala liwat sing anaw sa duta. Karon, nagasaad ako, nga hindi na magkaakig sa inyo liwat.
hindi na ako magsabdong ukon magsilot sa inyo. Ang mga kabukiran, kag ang mga kabakuloran, matiphag. Pero ang akon paghigugma, wala sing katapusan. Pagatipigan ko ang walay katubtuban, ang akon saad sang paghidait. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo, nga nagahigugma sa imo. Ang Ginoo nagasiling, O Jerusalem, siyudad nga nagaantos, kag wala na sing sarang mahimo. Wala sing isang nga magalipay sa imo. Gamiton ko ang malahalon nga mga bato sa pagpahamtang liwat sang imo mga sadsaran. Gamiton ko ang mga rubi sa pagpatindog sang imo mga tori. Ang imo mga puwerta sing mga bato nga nagaingat kaangay sang kalayo. Kag ang pader sa imo palibot sing malahalon nga mga bato. Ako gid ang magatudlo sang imo mga pumuloyo. Kagatagan ko sila sing kauswagan kag paghidait. Ang pagkamatarong magapaligon sa imo. Mahilway ka sa mga pagpigos kag mga katalagman. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Kalantahon sa pagsubat. Matutong niya nga mga tao.
pero nag-aabot ang kalipay sa paliwog magtindog ang tanan. Mangamuyo kita, ugamhanan kag walay garapusan nga Dios, padamuha para sa imayang imong ngalan, ang imong mga anak nga inayupan, amo ini ang imong ginsad sa amon mga ginikanan sa pagtuo. Subong padya sang ila pagsalig sa imo, itugot ngang imo simbahan, makakita sang katumanan sining saad, nga gintuan sing maligon sa mga santos sa daan nga kasugtanan. Ginapangayo naman ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod para sa ikalima nga balasahon. Ang Ginoo nagatag na nga hatagan niya sing bag-o nga tagipusoon kag bag-o nga espiritu ang iya katawhan nga Israel. Agud sila mangin masinulundon sa iya. Pagbasa gikan sa libro ni Ezekiel nga propeta. Ang Ginoo naghambal sa akon, tawo nga mamalatyon sang nagapuyo ang mga Israelenhon sa ila duta. Gindagtaan nila ini paagi sa ila pagkabuhi, pagkagpaginawi. Ginpatilaw ko sila sang akon nagabalingaso nga kaakig tungod sang ila pagpamatay sa duta. Kagtungod sa mga Diyos-Diyos nga paagi sini, gindagtaan nila ang duta. Ginkundinar ko sila tungod sang ila pagkabuhi, kagpaginawi, kaginpaalaplaag ko sila sa iban nga mga kapungsuran. Pero bisan diin sila magkadto, ginpaginawi.
pakahuyan nila ang akon balaan nga ngalan tungod kay ang mga tawo nagasiling. Ini nga mga tawo naghalin sa duta nga ginhatag sa ila sang ila kaugalingon nga Dios. Tungod sini nagkabalaka ako sa akon balaan nga ngalan kay ang mga Israelenhon nagpakahuya sini bisan diin sila magkadto. Gani karon sugiri ang mga Israelenhon sang ginasiling ko ang Ginoo nga gamhanan para sa ila. Ang akon pagahimoon indi para sa inyo nga mga Israelenhon kundi tungod sa akon balaan nga ngalan nga inyo ginpakahuyan sa tagsa kapungsod sa diin kamo nagkadto. Kun pamatud-an ko ang pagkabalaan sang akon gamhanan nga ngalan, ang ngalan sang inyo ginpakahuyan sa tunga nila dayon makilala nila nga ako amo ang Ginoo. Ang Ginoo nga gamhanan amo ang naghambal sini. Gamiton ko kamo sa pagpakita sa mga kapungsuran nga ako balaan. Kuhaon ko kamo sa tagsa kapungsod kag duta. Kagpabalikon ko kamo sa inyo kaugalingon nga duta. Wisikan ko kamo sang matinlo nga tubig. Kagtinloan ko kamo sa tanan ninyo nga mga Diyos-Diyos kag sa tagsa-tagsa nga nagdagta sa inyo. Hatagan ko kamo sing bag-o nga tagipusoon, kagibutang ko sa inyo ang bag-o nga huna-huna. Kuhaon ko sa inyo ang matig-a nga tagipusoon, kaghatagan ko kamo sang tagipusoon nga matinumanon. Ibutang ko sa inyo ang akon kaugalingon nga espiritu, agud tumano ninyo ang akon kasuguan, kagbantayan ang tanan nga mga sugo nga ginhatag ko sa inyo. Dayon, magapuyo kamo sa duta nga akon ginhatag sa inyo, mga katigulangan, kamo mangin akon mga tawo, kag ako mangin inyo Diyos. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Kalantahon sa pagsabat. Sa usang na nagalangkas sa
Palihog magtindog. Mangamuyo kita, O Diyos nga mo namay, Ikaw ang labing gamhanan kagang kapawa nga wala sing kadapusan. Tamda ang bugos nga iglesia, kag patigayon na nga matuman ang imo plano sa pagluwas sa tanan nga mga tawo. Itugot nga bugos nga kalibutan, makabatyag kag makakita nga ang mga nagakapukan, ginapatindo ang mga daan, ginabag-o kagang tanan nga mga butang, ginahingpit pagi kay Kristo, nga mo ang ilagin suguran. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga mon Ginoo. Amen. Himaya sa Dios, sa kaitaasan.
mangamuyo kita. O Dios nga mo namay, imugin pa sana gining balaan nga gabi sa Himaya, sang pagkabanaw sang imubugtong anak. Tipigi sa mga bagong nabunyagan, ang balatsyagon nga imo sila inayupan, agud nga magalagad sila sa imo sing himpit, sa tapos sila mabago sa lawas kag sa kalag. Ginapangayo na munini sa imo, pagi kay Kristo nga mong Ginoo. Palihog maglingkod para sa epistola. Ginaagda ni San Pablo ang tanan nga nabunyagan kay Kristo sa pagpakamatay sa iladaan nga kinaugali. Agud mabanhaw sila bilang bag-o nga mga tinuga. Balasahon gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, nakahibalugig kamo sini sang ginbautisuhan kita sa paghiusa kay Kristo Jesus. Ginbautisuhan man kita sa paghiusa sa iya kamatayon. Gani sa aton pagbautiso, ginlubong kita upod sa iya kag nagpakigambit sang iya pagkamatay, agud nga subong nga si Kristo ginbanhaw gikan sa mga minatay sang mahimayaon nga gahom sang Amay. Kita man magkabuhi kag sang isa kabag-o nga kabuhi. Kay kunahiusa kita sa iya pagkamatay, sa amuman magahiusa kita upod sa iya pagkabanhaw. Kag nakahibalo kita nga ang aton daan nga kinaugali, napatay upod kay Kristo sa krus, agud nga malaglag ang gahom sang aton makasasala nga kinaugali. Kag agud nga indi na kita mangin ulipon sang sala, kay kon ang isa ka tawo mapatay, hilway na siya sa gahom sang sala. Kun napatay kita upod kay Kristo, nagatuo kita nga magakabuhi man kita upod sa iya. Kay nakahibalo kita nga ginbanhaw si Kristo gikan sa mga minatay, kag indi na gid mas-a mapatay. Ang kamatayon wala na sing gahom sa iya. Ang kamatayon nga iya gin kamatay sing makaisa gid lang. Amo ang kamatayon sa sala. Kag ang kabuhi nga iya karon ginakabuhi, amo ang kabuhi sang Dios. Sa amuman nga bagay, kabigan ninyo ang inyo kaugalingon, subong mga patay sa sala, pero nagakabuhi sa Dios sa inyo paghiusa kay Kristo Jesus. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindo. Salmo sa pagsabat. Thank you.
sa inyo. Ang pagbasa sang santos ng Ebanghelyo sunod kay San Marcos. Ipaya sa iyo, Ginoo. Sa tapos ang adlaw sa ginagpahuay, Sanday Maria Magdalena, Salome kag Maria nga Iloy ni Santiago, nagbakal sing mga pahumot kay makadto sila sa lulubngan sa paghaplas sang bangkay ni Jesus. Aga pa sang Domingo, sang nagabutlak pa lang ang adlaw, nagkadto sila sa lulubngan. Sa dalanon, nagapamangkutanay sila. Sino bala ang magpaligid sang bato para sa aton sa pagbukas sang lulubngan? Dako gid kaayo yadto nga bato. Sang pagtan-aw nila, ila nasapuan nga ang bato napaligid na. Gani nagsulod sila sa lulubngan sa diin nakita nila ang isa kapanapton, isa kapamatanon nga lalaki nga nagapungko sa tunayon, nga nagasuksok sing malaba kag maputi nga bayo. Hinadlukan gid sila, nagsiling siya sa ila, "Indi kamo magkahadlok, nakaibalo ako nga ginapangita ninyo si Jesus nga taga Nazareth nga gilansang sa krus." Wala siya diri. Nabanhaw siya. Tanawa bala ninyo, yari ang lugar nga ginpahamayangan nila sang iya bangkay. Karon lakat kamo kag isugid ninyo ini nga balita sa iya magitutunan. Labi na gid kay Pedro, "Magauna siya sa inyo sa Galilea, gito makita niya ninyo, makita ninyo siya suno gid sa ginsiling niya sa inyo." Gani, nagwa ang mga babay sa lulubngan kag nagapalagyo, kay nagakulurog sila sa kahadlok, kag wala sila maghambal bisan kay sino, kay hinadlukan sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Salamat sa iyo, O Kristo. Palihog maglingkod. Mga kauturan, maayong gabi sa aton nga tanan. Subong adlaw, ato na andan sa aton nga parte sa aton nga pagdisiplina o parte mismo sa aton pagtuo nga diin subong nga Sabado, amo ang Sabado sa pagpamalandong, sa kahipos. Kag gapati ako nga dira sa aton pagpamalandong sa paghipos sa aton tagipusoon kag paminsaron, kag pagpamati sang minsay sang Dios, kag pagpamalandong sang nadangatan sa natabo sa aton Ginoong Hesukristo upod man sa iyang mga promesa kag ipatudlo sa iyang mga apostoles, kag iya kabililhon nga pagluwas sa aton. Nagalaom kag nagapangamuyo ako ini nga adlaw, mga kauturan, magbabungahon dira sa aton tagsa-tagsang katanan. Mga kauturan, ato nakita nga diin ang pagpromesa sa aton Ginoong Hesukristo
before siya napatay, nga magabalik siya, nagadala man sa aton sang madamo nga mga pamangkutanon. Tuod gid wala ini sa ano nga paagi, kag sa diin nato siya makita. Ang kabalaka kaangay na batsyagan man sa mga apostoles ni Jesus, nga kung wala na ang ila nga pangulo, wala na ilang leader nga atong Ginoong Hesukristo, ano na ang matabo sa ila? Mga kauturan, siguro ang nabatsyagan nila, nabatsyagan ba naton sa siningation? Ang mapamangkotanon sa aton kabuhi, nga diin inipakadto ang tanan. Kaangay, siguro maatandi naton ang atong pagpamalandong sa atong ginapatihan nga mag-aabot si Jesus sa aton sa isa ka scientist. Nga diin, kita nga mga tumuluo, ang hagit nga ginatubang na itong subong amo nga tani makakita kita o ang iban ng mga scientist ato, o kita mismo gahandom nga makaubra sang bakuna o bulong sang COVID-19 nga ginakahadlukan naton nga tanan kag nagaguba sa tong tagsa-tagsa kapanindugan, prinsipyo moral o mismo naguba man sa atong pagka-Kristiyano labi na gid sa pag patibong sang panimuot nga Kristiyano. For example, iban sa aton ini kaangtanan gigamit sa pagpanikas, pagpamintaha o sa ang budget ginano nila. O mismo nakita man naton nga isa-isa sa aton wala na himo nga seryoso sa pagmatubang sini sa paghatag sang solusyon sang COVID-19. Kag makita naton nga kini nga pamaagi sa pagatubang diin ini pakadto ang scientist nga naghandom nga mag-ubra sang bakuna o bulong sa COVID-19. Kag iya ini lambot ang iya nga handom nga siya ang makadiskubre sang bulong nga pinakabarato, pinakahapos ang iya pangamuyo kag iya handom kangay mantani sa siningation sa pagsudong, sa pagpamalandong naton nga iningatanan ang bulong kaangay sa promesa sa atong Ginoong Hesukristo nga diin siya tuod nga nabanhaw. Kumbaga, ang kabudlay nga atong ginaatubang kaangay sa pagpamalandong sa kabudlay kasakit na guman sa mga apostoles sa sini nga pagpamatok naton sa COVID-19. Mga kauturan, may ginapaabot kita. Kag ina nga ginapaabot naton isa kapag pamatuod nga diin ang Dios nagamatirod anon sa iya promesa dira sa aton kabuhi. Kung gapati kita nga isa kita katipik kag bahin part and parcel sa solusyon sa pagpangatubang, for example sa pagsulbad sa COVID-19, ano ayhan ang aton nga ikaambit, ikapaambit, ikahatag? Love overcomes death. Mga kauturan, ang paghigugma sa atong Ginoong Hesukristo, kadin ginhatag niya ang iya biluga kabuhi para sa aton. Kung aton man makita ang panimuot ni Maria Magdalena nga diin siya ang katapusan nga nagsud-ong sang kasakit sa atong Ginoong Hesukristo dito sa tiilan sa krus. Naglakat na ang mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo, pero siya nagpabilin. Siya ang nakasaksi kag ano ang baylo sini. Sa atong santos nga ebanghelyo, nakita man niya na siya mismo ang una nga nakasaksi
nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Nakita naton kung ano siya kapalangga sa atong Ginoong Hesukristo, kag ano niya kapalangga si Jesus. Sa tilian sa krus siya ang ulihi nga naglakat, nagbiya. Pero sa tiun man, sa katatlo kaadlaw, siya man ang nagpanguna sa pagpangita sang paagi, sa paghaplas sa lana, sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Mga kauturan, ano ayhan ang mensahe sa atong sining gabi? Balik kita sa kahipos. Pipila ka mga suod na kon nga mga higala, akon mga friends, laiko o diin-diin, ginapamangkot na kon sila subong nga adlaw. Kung ano ila ginaubra, kagkadaman sa ila, nagalagaw, mga tourist destination, iban, ahambal nila, wala man sing ubra, ga-online lang sila, chat-chat, o galantaw sa YouTube, o ano pa da, ga-movie marathon. Kaya ginapamangkot ko sila, ano bala ka-importante ini nga adlaw para sa inyo? Wala sila kasabat. Wala sila kasabat. Kag may sabat man, pero do ka nabaw. Mga kauturan, kung maghipos lang kita sa atong tagsatag sa kakabuhi, kag mga pamalandong nga diin, ginalantaw naton kung ano kabililhon ang gugma sang Dios nga diin ginalauman naton. Love is greater than faith and hope. Love is the greatest power in the world. Ibalik ta, dira, kung ano ang ikahatag natin sa bilog kalibutan sa pagpamatok sa atong ginatubang na hagit sa COVID-19. Kaangay ni Maria Magdalena. Ngabiskan, ano ang matabo kung tinuod nga ginapalangga natin ang Dios, ginapalangga natin ang isang katao, kag ginatumod natin ang balaan nga kabuhi ginbugay sa Dios sa aton, mga kauturan, hindi kita bation sang kakapoy, hindi kita bation sang kabudlay, kag hindi kita magpahapus-hapus lang sa atong tagsatag sa karesponsibilidad, kag hindi kita mamahimo nga magpasaway man sa gobyerno o mismo sa atong nga simbahan. Kay tungod gapati kita na ini nga dako nga responsibilidad isip isa ka Kristiyano, ini ka pakita kag mamatuod nga ginhugma naton ang Dios. Manlimbaso kita, maninguha kita kung ano ang ikapaambit naton. Kag mga kauturan, wala na gid sa iban pa nga ikapaambit naton nga mas dako sa gugma. Kaya ang gugma, ginalapawan, galapaw sa gugma, sakto magin akong translation, love overcomes death. Kung mapatay kita bangon sa gugma, bangon sa paghigugma sa Dios, bangon sa paghigugma sa atong sikatao, isa kadalaygon, isa kadulunggon, nga gugma, nga kamatayon. Ganyan mga kauturan, isa ka regalo sa atong Ginoong Hesukristo ni Maria Magdalena nga diin siya mismo ang una nga nagdiskubre sa aton nga tagsa-tagsa kakabuhi. Ano ayhan ang aton man nga ibalik sa Dios? Tapos kita niya naluwas, tapos kita niya ginatagan sang modelo, ginatudluan sa isa kabuhi nga balaan, tapos kita niya ginpabatsyag sa kabililhon sa kabuhi, ginibugayan sa kabuhi. Ano ayhan ang aton nga ikabalos sini? Ang ginobra sa mga apostoles ni Jesus nga nagpauli sila tagsa-tag sa kapanimalay nga may kasubo, may kabalaka, pero may paglaw. Kita may paglaw kay tungod nabato naton ang gugma sa Dios. Kag ang paglaom naton maghalin man sa aton. Kag paglaom naton gihupta naton nga paipaglaom kita
nga isa ka mayugmaon nga gugma nga mabatsyaga naton sa isa kang isa. Kag amo initani man ang nabatsyaga naton nga gugmahalin sa Dios, aton man ipabatsyag kag ipaambit sa aton mga kauturan. Kaangay ni Maria Magdalena ang yagugma walay tupong kag ginabayluhan man kasiya nahimo nga apostoles sa aton Ginoong Hesus Kristo. Siya naging usa ka sumulunod sa aton Ginoong Hesus Kristo. Gani kung hindi kita magbiya sa krus kag nagatinguha kita sa aton tagsatag sa responsibilidad nga mahimo nga hingpit aton tagsatag sa kabuhi, mamahimo nga bililhon kag meaningful ang aton tagsa-tagsa kakabuhi. Mga kauturan, ang gugma sa Dios nga aton nabaton, aton hatagan sa dako nga bili, hatagan sang baylo sa paghigugma para sa aton kauturan kag para sa kaymayaan sa Dios nga nagbugay sang kabuhi kag nagluwas sa aton nga tanan. Kabay pa. Makadto kita sa ikatlo nga bahin, ang liturhiya sang pagbunyag. Palihog magtindog ang tanan. Labing hinigugma nga mga utod, tungod kay ang aton mga utod karon luyag magpabunyag, buligan naton sila pagi sa aton mga pangamuyo. Pangayoon naton sa aton gamhanan nga amay, nga sila buligan pagi sa ila kaluhi kagugma. Sunod pa na ang libro sa bunyag. Gano'n mo wala niya bunyag. Unang bunyag. Hindi. Ang ginabunyaga nagasulod sa katilingban sa mga santos sa langit, ang mga santos sa mga labing mahirop, nga abyan sang Diyos kag sa mga tao. Sila mga umalampo naton sa turo sang Diyos, kag mga sulunda naton sa pagkabuhi nga Kristiyano. Gani karon magpanawag kita sing tingob sa mga santos, labi na gid ang mga santos nga sangay, kag sang magsabat ang kad kamo karon igampo niyo kami. Santa Maria Iloy sang Diyos, igampo mo kami. San Juan, igampo mo kami. San Juan, San Pedro kag San Pablo, igampo ninyo kami. Kamo tanan nga mga santos kag santa sa Dios, igampo ninyo kami. Pagbindikan. O Diyos nga mo namay, paagi sa gahom nga hindi makita, sang tao ikaw nagahimo sing mga katingalahan, paagi sa imo mga sakramento nga sarang makita, kag sa nagakalainlain nga paagi, imo ginagamit ang tubig sa pagpakita sang grasya, sang pagbunyag, sa pagsugod sa katilingban, ang imo espiritu nagahuyop sa ibabaw sa mga tubig, agod nga ini makaangkon sang gahom sa pagkasantos. Sang panahon sang pag-anaw, imo ginpatimaan ang mga tubig, nagawala sa mga sala, kag nagahatag man sang grasya, imo ginpatabok ang mga kaanakan ni Abraham
sa mapula nga dagat nga wala sing, maan, sing sila maano. Kagtungod sini, naluwas ang imo banwa sa pagkaulipon kay Paraon. Kag ini nga banwa imo ginhimo karon nga halimbawa sang imo matumuluo nga giluwas pagi sa tubig sa pagbunyag. O Diyos nga mun amay ang imo anak kinaplasan sang Espiritu Santo sa pagbunyag sa iya ni Juan dito sa suba sang Jordan. Kag ang imo mga anak nagapaagay sang tubig nga may dugo sa kilid sa ginlansang siya sa krus. Sa tapos ang iya pagkabanhaw, nagsugos siya sa iya mga apostoles nga nagasiling. Kadtuin ninyo ang tanan nga mga tawo sa bugos nga kalibutan, kagimua ninyo sila nga akon mga gintutunan. Bunyagin ninyo sila sa ngalan sang amay, kag sang anak, kag sang Espiritu Santo. O Diyos nga mo namay, tamda sing may gugmaon ang imo iglesia, kag abri para sa imo, para sa iya ang tuburan sa pagbunyag, pagi sa gahom sa Espiritu Santo, ihatag sa tubig, sining pilab bautismal ang grasya sang imo anak. Imo gintuga ang tao sa imo larawan karon tinuoy siya sa sala pagi sa tubig kag sa Espiritu Santo agod nga matawo sa liwat nga wala sing dagpa. O Ginoo nga amon Dios, itugot nga ang gahom sa Espiritu Santo. Pagi si mo anak magpanaog sa tubig sa sining bautismal agod paagi sa pagbunyag ang tanan nga ilubong sa sining palabautismal sa pag-ambit sang kamatayon ni Kristo mag-ambit man sang iya pagkabanhaw. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Labing hiligugma nga mga utod paagi sa Misteryo Paskwal. Ginlubong kita upod kay Kristo sa pagbunyag sa aton. Agod nga upod sa ila magbago kita sa aton kabuhi. Karon kay nasaulog na naton ang panahon sang Kuwaresma. Bago naton ang mga saad sa aton ginhimo sa pagbunyag sa aton Santo Anay. Ginsikway naton si Satanas kag ang iya mga binuhatan. Karon magsaad kita sa pagalagad sa Dios. Subong matutom nga mga sakop sa iya Santa Iglesia Katolika ang mga bulunyagan magsabat kag kita magupod man kita amo maning panahon nga aton ibag-uhon ang aton nga promesa no sa pagsalikway kay Satanas kag sa pagpahayag sa aton pagtuo. Gani magsabat sa ang tanan sa akon mga pamangkot. Ginasikway bala ninyo si Satanas? Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo ang iya mga binuhatan? Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo ang tanan niya nga mga kadayawan? Ginasikway ko. Nagatuo bala kamo sa Dios amay nga makagagaw magbubuhat sang langit kag sang duta? Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo kay Jesucristo yanak nga bugtong nga natawo sa mahal nga birhen nagantos kag ilubong nabanaw sa mga minatay kag nagalingkod sa tusang Dios nga amay? Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa gikaubdan sa mga santos sa pagkawala sa mga sala sa pagkabanaw sa mga lawas kag sa pagkabuhi nga walay katapusan? Nagatuo ako. Ang Dios nga makagagahom amay sa aton Ginoo nagbag-o sa aton paagi sa tubig kag sa Espiritu Santo kag nagpatawad sang aton sa tanan naton nga mga sala. Kabay nga iya kita bantayan pagi sa iya grasya sa kay Kristo Jesus nga aton Ginoo sa tanan nga matuig sa mga katuigan. Amen. So ang ako mabunyag ako sa mga dalag ko tapos ang mga pari magaglibot sa inyo.
no, magbindisyon man, siguro makabulig man ang mga lay minister. Karon aton haplasan sang Krisma ang bag-o nga binunyagan. O Diyos nga may ang aton Ginoong Jesucristo nagluwas sa inyo sa sala kanagatag sa inyo sang kabuhing nga Diyos nun pagi sa tubig kag sa Espiritu Santo na bato na niya kamo nga sakop sa iyabalaan nga banwang iglesia karon haplasan kamo sang Krisma sang lanas sang kaluwasan nga amo ang Krisma iya na kamo ni Kristo nga ginaplasan subong pari manudulo paghari sa walay katugtuban. Amen. Thank you.
Paliog patong sang panyo nga puti sa inyo ulo. Mga utod, gamo na himo ng bag-o nga tinuga nga nas napanaptan kay Hesus Kristo, tamda ining maputi nga panapton nga mangintanda sa inyo katawang sa kalag, tipigi ining katawang nga dili madagtaan sa sala, tubtub sa kaboy nga walay katapusan. Amen. Sige, paliog sindi sa inyong kandila. Hinigog mga ma... Hinigog mga utod, ining kandila ginatugyan sa inyo, agod nga magsanag sa inyong dalan, ining kapawa nga mo si Kristo, nga nagluwas sa aton, nga paagi sa iyang pagkabanhaw, naghatag sang kasanag sa aton kadulong. Tipiga naton ining kandila nga magsiga, hantod nga kita makabot sa gingharian sa Diyos. Mga utod, danda sang aton nga malipayon nga pag-welcome sa bagong membro sa aton simbahan, aton sila hatagan sang masigabo nga pagpamalakpak. Welcome sa Kristiyanong Kinabuhi. Madamo gid nga salamat. Magpadayon kita sa aton seremonyas, pwede na kita kabalik sa aton lingkuranan, patyon lang, palungo na ito aton nga kandila. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog para sa pangamuyo sa mga tumuloo. Mga utod, magkalipay kita tanan tungod sa pagkabanhaw ni Kristo. Karon magpangamuyo kita sa may nga may dako nga pagsalig. Aton nga isabat, Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ang tanan, Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay nga ang bugos nga kalibutan, magkalipay sa pagdaog ni Kristo sang kamatayon, kagkabay nga ibantala sang simbahan, ini nga maayo nga balita, nga salandigan sang tanan nga paglaom, mangamuyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay nga ang tanan nga mga binunyagan, maglakat sa bag-o nga kabuhi, paagi sa ila pagsikway sang mga sala, pagluto sang mga bisyo, kagpag-alagad sa Dios kagsaysig katao, mangamuyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay nga ang mga nahalitan sang inaway, linog, baha, pandemya, kagiban nga kalamidad, makalampuas sa mga pagtilaw sa ila, sa bulig sang mga tao nga may maayo sing kabubuton, mangamuyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay nga ang mga mangingisda, mga mangunguma, kagtanan nga mga mamumugon, bindisyonan sang Dios sa ila trabaho, kaghatagan sing maayo nga ani kagpatubas, mangamuyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang amon mga utod nga nagtaliwan na, labi na gid sa panahon sang pandemya, makasulod sa ginharian sang langit, nga ginbuksan sa pagkabanhaw ni Kristo, gikan sa mga minatay, mangamuyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. O gamhanan nga amay, imo na hibaluan ang amon mga kinahanglanon, pamatii kami kag sabta ang amon mga pangamuyo. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Makadto kita sa ikapat nga bahin ang liturhiya sang Eucharistika. Come
magpangamuyo kamo mga utod agodang akon kagangin yung sakripisyo dawaton nunta sang Dios samay makagagahom sang tanan. Batunon nunta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot sa kadayawan kag kahimayaan sang iyang ngalan sa aton man kapuslanan kag sabugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga mo namay batuna ang mga pangamuyo kag mga dulot kagitugot nga pagi sa imo grasya ining mga misteryosang Paskwa magbulig sa amon sa pagdangat sang kabuhi nga walay katapusan. Ginapangayo na mo nini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kagangaygin, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Ngamon gid ikaw dayawon o Ginoo sa tanan nga tiyon. Pero labi na gid sa sining balaan nga gabi nga ginahalad si Kristo ang amon kordero Paskwal. Siya gid among matud nga kordero nga nagawalan sa mga sala sang kalibutan. Sang iya pagkamatay, gindaog niya nga mon kamatayon, kag sa iya pagkabanhaw, ginuli niya liwat sa amon ang kabuhi. Tungod sini ang bugos nga kalibutan na ganyugyaw sa dako nga pagkinalipay. Ang mga angeles, ang mga arkangeles, kag ang tanan nga nga tinugar sa langit, nagaambas ang kalantaon sa imuhimaya nga nagasiling. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Ayawon lang nagakarin sa ngalan sang Ginoo. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Santo si ikaw nga todo Ginoo kag angay gid nga ang tanan nga mga tinuga magdayaw sa imo. Pagi kay si Kristo mo na kagamon Ginoo, kag sa gahom sang Espiritu Santo, imo ginabuhi kag ginapasanto sang tanan nga mga butang. Wala kag ginagauntat sa pagtipon sang isa ka banwa para sa imo, agod nga ihalad halin sa pagbutlak sang adlaw, tubtub sa iya pagtunod, ang himpit nga sakripisyo sa kaymayaan sa imo ngalan. Gani amay pagi sa Espiritu Santo, pasanto sa ining mga dulot nga amon gintigana para sa imo. Agon nga mahimo ining alawas kagdugo sang imo anak kagamon Ginoong Hesukristo nga nagsugo sa amon sa pagselebrar sining Eukaristiya. Sadto nga gabi sa pagluib sa iya, iyagin kuha kagin pamihak piyag ang tinapay nga nagpasalamat sa imo kagiyan igin panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini kay ini ang mga kunlawas nga igatugyan para sa inyo.
Subong man pagkatapos ang panihapon, iagin kuha ang kalis nga nagpasalamat liwat, kagyanigin palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan kag maginom sa sining kalis, kainiya mo ang kalis sang akon dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Mysterium Fidei. Si Cristo namatay, si Cristo nabanhaw, makarika o Ginoong Jesus. Ganyo amay, ginasalug namon ini subong handumanan sang pagkasakit sa imo anak, sa pagluwas sa amon, sang iya makatilingala nga pagkabanhaw, kag sang iya pagkayab sa langit, samtang ginapaabot namon ang iya mahimayaon nga pagbalik. Amon ginahalad sa imo sing mapinasalamaton, ining balaan kag buhi nga sakripisyo, tamda sing mahigugmaon, sa sining halad sang imo simbahan, ang biktima nga naghalad sang iya nga kabuhi sa paglugpay sa imo. Itugot nga kami nga napabakod sa lawas kag dugo sang imo anak, mapuno sang iya Espiritu Santo kag mangini sa kalawas kag panghunahuna kay Kristo. Kabay nga iya kami himuon nga walay kadapusan nga dulot sa imo, agud maambit namon ang palanoblion upod sa imo mga pinili. Labis sa tanan upod kay Santa Maria Berinoloy sang Diyos, upod kay San Jose nga iabana, sa imo mga apostoles kag martires, kag upod sa tanan nga mga santos pagi sa ila pagbulig, pagsalig kami sa imo dayon nga pagtabang. O Ginoo, tungod sang biktima nga nagpahuli siya sa amon, sa imo, tagi ang bag-o, paliguna sa pagtuo kag sa pagigugma ang imo simbahan, nga panglakaton sining duta nga luwaan, pod sa kay Santo Papa Francisco, bispo namon nga si Gerardo, tanan tanang kaparian, tanan nga mga tao gintubos ang imong anak. Maluluyon nga amay, pamati ang mga pagpangamuyo sa katilingban nga imo gintipon diri nga gabi. Tipunaman paagi sa imo gugma, tanan nimo nga mga anak, bisan diin sila. Dala sa imo ginharian ang amon mga utod nga mga Kristiyanos nga nakalakamatay, kagang tanan nga nagataliwan sa sining kalibutan sa imo pagkaabian. Ginapaabot nam manamon ang pag-ambit sing dayon sang imo himaya upod sa ila. Ginapangayon namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo, kay paagi sa iya imo ginahatag sa amon ang tanan nga mga kaayuhan. Paagi sa iya upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Si Jesus nagtulo sa aton sa pagsalig sa may
gani may kaiso kita karon sa pagkanta. Son mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw, buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kagpaligo na kami sa tanan nga mga palaligban, samtang nagapabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik si Hesus Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Hesukristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang pagidayit ginabilin ko sa inyo, ang akon pagidayit ginahatag ko sa inyo, hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi pagtuos ang imo simbahan, kagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagidayit, kagpaghiusa, ikaw nga nagakabuhi, kag nagahari, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang pagidayit sang Ginoo, yaragyapon sa inyo, kagyaraman sa inyo. Magpaambit kita sing pagidait sa tagsatag sa pagidait ni Kristo. Pagidait ni Kristo. Pero sa Diyos niya nagawala. Aluy ka sa amon, Todero sang Diyos, maluoy ka. Sang mga salasang kalibutan, maluoy ka.
sa lasang kalibutan. Iatag mo sa amon ang pag-ilain. Mga kauturan, yari si Kristo ang buhi nga Ginoo. Siya ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita nga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puluyan. Apang imitlang lamang ang isa ka pulong, kag magaayo ang akon kala. Kabayuntang lawas kag dugo ni Kristo magdala sa aton sing kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Bunyagan, mabalik kita liwat sa aton nga gintindugan para sa confirmation.
ginaagda namon ang duha ka sponsor sang kada kumpirmahan magpalapit diri tagduha-duha lang kada isa ka ihado. Duha ka sponsor sa likod sang imo ihado kag ihada. Mangamuyo kita, O Ginoo, imo kami ginpabakod pagi sining mga sakramento sang Paskwa. Puna kami sa Espiritu sang Gugma, kagpaisaha ang amon mga kasing-kasing. Ginapangayo na munini sa imo, pagi kay Kristo ng amon Ginoo. Hinigugma kong mautod pagi sa pagbunyag ining aton nga mga utod nagpakatawliwat sa kabuhi nga wala sing kadapusan kag nangin mga anak sila nga inayop sang Dios karon magpangamuyo kita sa gamhanan nga amay nga iya sila pakunsaran sa Espiritu Santo agud mapaligon ang ila pagtuo kag mangin kaangay sila sing labi pa kay Kristo ang bugtong anak sang Dios pagi sa mabugay sa Espiritu Santo.
o gamhanan, o Ginoo nga gamhanan kagamay sa among Ginoong Kristo, imo gintugot nga imong ining imo mga alagad mataw liwat pagis sa tubig kag sa Espiritu Santo, kag imo gipatawad ang tanan nila nga mga sala. O Ginoo ipakunsad karon sa ilang Espiritu Santo at agi sila sang Espiritu sang kaalam kag paghangup. Ang Espiritu sang ihibalo kag sang anak nun nga gugma. Puna sila sang Espiritu sang kahadlok sa imo. Ginapangayo naman ini sa imo pagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Saliwat mga utod aton sila hatagan sa masigabo nga pagpamalakpak. Congratulations. So before Father Rodel will give us the blessing, thank you so much sa tanan-tanan nga nagsuporta, nagpatigayon nga sa pihak sining pandemic nakapatigayon kita gihapon sa aton nga buluhaton sa pagdayaw kag pagsaulog sa sining kapaskuhan sa pagkabanhaw sa aton Ginoo. Hindi ko na pag-i-mention ang inyong mga ngalan, pero ang Ginoo nakakilala sa inyo, and God will reward a hundredfold sa inyong kaayo sa pagsuporta sa aton simbahan. Sa liwat, madamo nga salamat. Magduko kamo kag magpangayo sang bendisyon sang mahal nga Dios. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sining sulim ni nga piyesta sang Paskwa, kag hilwayon niya kamo sa tanan nga sala. Amen. Pagi sa pagkabanaw sang iyanak, ang Dios nag-ayo sa aton, kabay nga tumano niya ang iyang mga saad, kagataga niya kamo sang kabuhi nga dayon. Amen. Nagpakigbahin na kamo sa pagkasakit ni Kristo, karon ginisaulog ninyo ang iya pagkabanhaw. Kabay nga magkalipay kamo sa pagsaulog sang pesta nga wala sing katapusan. Amen. Kagbindisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Lakat kamo sa pagidait ni Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Dios. Aleluya, aleluya. Happy Easter sa tanan.
malawag kita sa certificate. Hindi anay magpauli mga nabunyagan. Lawago nato ng certificate. Kunta ang certificate of baptismal. Wala kita sang blessing sa guwa. Mga rikta kita puli subo, wala blessing sa dalan.
Ay, kanang, Brad. Eh, kumusta na da?